Sa ato nga panguna nga mapangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sang Bacolod preparado financially kung palawigon ang enhanced community quarantine. COVID-19 patient 7 wala sang paglapas sa iya pagkadto sa balkonahe sa iya apartment. Sa balita national, hindi pa isyu karon ng budget sa away sa Pilipinas kontra COVID-19. Visayas kag Mindanao hindi kinahanglan nga paidalom sa lockdown. Sa balita international, Japan magadeklarar sa state of emergency para sa pamig-away batok sa COVID-19. Sa balita sa sports, UAAP Season 82 kanselado na. Balita entertainment, Sharon Cuneta ginsabat ang netizen nga naga-question sa nabulig sa ngiyabana sa COVID-19 crisis. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga tips para hindi makakuha sang virus sa maging pamakal sa merkado. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules Santo, Abril 8, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Sa aton na balita sa lakat sang panahon. Ang bilog nga Visayas, Palawan, kag Occidental Mindoro makaangkon sang magalumon tubob madulom nga kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan o kon thunderstorms. Ang makan ako na kasarangan tubtob mabulubas ko kapag huyop sang hangin gikan sa nasidlangan padulong sa naminhan nasidlangan. Ang magaluntad naman sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro nga may kasarangan man nga pagdapya sang balod. Sa syudad sang Bacolod, ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa pinakamainit nga 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita. Action Radio Philippines Standard Time, 7:09 sa detalye na sang mga balita lokal. Nagpasiguro si Mayor Evilio Leonardia nga preparado ang siyudad sang Bacolod financially sa tion nga palawigon ang enhanced community quarantine nga magatakop ini sa Abril 14. Sa isa ka teleconference, ginpahayag ni Leonardia, wala pa inis ang pinal nga desisyon angot sa posible extension sang ECQ kag magahimo inis ang anunsyo sa masunod nga mga inadlaw. Sunod sa alkalde, magadesisyon ang syudad para sa ikayo sa mga pumuluyo kag sang Bacolod. Sa karon nagapatigan sang separado nga assessment ang Bacolod City Police Office kag Bacolod City Health Office sa sitwasyon sa syudad. Nagapilar si Leonardia sa publiko nga dapat mayara sang bukas nga paminsaron kag ikonsiderar ang tanan nga bagay. Liwat ng palayag ni Leonardia nga sa idalom sang executive order angot sa ECQ ang provisyon nga pwede inipalawigon depende sa sirkumstansya. Nagapati ang alkalde nga mangin madinalagon ang syudad kontra COVID-19 kung nagaululupod lang kag nagakooperar ang tanan. So, diri sa aton sa Bacolod, ginatanaw namon na kag sa hambalanay namon, for example ni Vice Mayor Elsie Tumillaran, ang balkabingan ti hindi tadi magdasuso basit mabughat kita. No ti andaman ta na. Kinahanglan niya when we decide to live or whatever the community Mas sobra 40,000 ka mga food tax ang liwat nga ipanagtag sang gobyerno sang syudad sang Bacolod subong nga semana. Suno kay Mayor Evilio Leonardia, iniisa ka
Ukon ini sa karon ang isa sa ginapreparahan sang syudad. Dugang pa sang alkalde sa ikaduha nga tagan sang food packs, hindi na makabato na masobra 10,000 ka mga 4-piece beneficiaries nga may palabuton nga dugang nga grant gikan sa gobyerno nasyonal. Nanawagan si Nerdia sa mga punong barangay nga i-liquidate ang first batch sa mga food packs nga ilagin panagtag. Nagklaro ang alkalde nga wala ini nagakilabot sa lista sang DSSD nga mo ang iya gintugyanan nga maging objective sa listahan sa mga beneficiaries. Sunod sa alkalde, humalin sang una, wala ini sa mabatian nga wala sang may nagareklamo angot sa food packs na ginahatag sang syudad. Ginpreparahan namon nga sa ini nga simana, mahatag na ang kutob pwede na mahatag. Hindi by the end of this week, manghatag kami liwat. Kulang ning oportunidad sa pagpahanumdum sa aton mga barangay officials nga under our usual procedures. Ini sila ang mga barangay captains ang mga officialis nga nanagtag sa nagligad are supposed to give us an accounting. Si Bacolod City Mayor Evilio Linardia. Sa iban pa naton nga balita lokal, nagapati naman si Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kon MBCCI President Frank Carbon nga hindi pa tama ang epekto sa napatuman nga enhanced community quarantine sa bugos nga probinsya. Suno kay Carbon, sa sulod sa isa ka bulan, dako ang tsansa nga mayara pa sang pondo ang mga negosyante apang kung magsobra pa, isa na ini kadako nga palaligban tungod posible nga matandog ng kapital sa negosyo. Palayag pa ni Carbon, mabatyaga na sa karon ang amat-amat na pag-untat sa pagsulod nga pagwa sang kwarta, kabangdanan nga isaman sa kabudlayan sa ilahanay kung paano makahulam sang pondo. Nagalaom naman si Carbon nga may pila ka mga establishmento kaang isang bangko ang magbukas paagi sa skeletal workforce agud masiguro nga hindi malapas ang social distancing. Improving ang 40 anyos nga lalaki nga COVID-19 patient 3 sa syudad sang Bacolod nga sadto ginakabig nga kritikal. Inisunod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19. Sunod kay Tan, sadto dulom ang X-ray result sang pasyente pero karon clear na ang iya sa karon nga baga basiman sa report sang hospital kung sa diin ini na-admit. Sunod kay Tan, nakagwa na sa hospital ang 5 ka mga COVID-19 patient matapos nga naka-recover kag sila naka-home quarantine kag natala lang ipaidalam sa ikaduha nga swab test. Pero sunod kay Tan, may 3 ka mga bag-o nga patients under investigation o kung PUI nga gin-admit sa nagkalain-laing nga hospital sa syudad. Lakip na diri ang 2 ka tuig nga bata nga lalaki nga may asthma, 58 anyos nga lalaki, kag 43 anyos nga babayi. Pero sunod kay Tan, ang 3 ka mga PUIs ang wala sang travel history kag exposure sa COVID-19 patient pero mayara sang o kung mayara ini sang acute respiratory illness. It's kung improving, may signs siya of improvement kung nabing iya nga lang findings ang nagligad. On siya sa X-ray, ang abas niya attending on siya sa X-ray, grabe gid ka dulom sa iya nga X-ray, pero subong nag-improve na, nag-clear. Kabahin sang pahayag ni Dr. Grace Tan. Wala sa may nakitaan nga paglapas si Dr. Grace Tan sa spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 sa pagkadto ni COVID-19 Patient 7 sa balkonahe sa iya apartment sa isa ka subdivision sa Barangay Mandalagan. Una nga nagsulat sa petisyon ang isa ka Homeowners Association sa Barangay Mandalagan kay punong Barangay Arturo Pareño kag sa City Health Office nga nagpabutyag sang kahangawa. Kasunod nga ginaligar nagwa sa iya apartment si Patient 7 nga wala sang face mask. Sunod kay Tan, ang balkonahe ang kabayan sa gihapon sang balay ni Patient 7 kag posible naghaklo lamang sang preskang hangin. Dunga man ni Tan, wala man sang problema bangod ang pasyente ang naka-home quarantine, wala nagwa sa gate kag wala man nag-contact ako nagtabo sa iban nga tao. Ginalantaw ni Tan nga ang overreaction kag overdoing sa mga pumuluyo amo ang nagapalala sa sitwasyon sang sa aktual nga kaso sang COVID-19. Nagpahamtang na si punong barangay Arturo Pareño sang guardhouse malapit sa lugar sang COVID-19 patient kag ini ang ginabantayan sa mga barangay tanod kag pulis. Nadugangan sang duha ka panibag-o nga kaso sa COVID-19 ng Western Visayas. Base sa ginpagawa nga bulletin sa Department of Health Western Visayas, ang mga nagpositibo amo ang 74 anyos nga lalaki nga taga Caluya Antique nga may travel history sa Manila kag may pre-existing nga balatian nga among diabetes kag asthma samtang ang isa pa among 25 anyos nga babae nga taga Barotac, Nueva Iloilo. Yara naman sa stable ang kondisyon sang duha ka mapanibag-o nga nagpositibo.
Ang Western Visayas sa mayara sa karon sa 36 ka mga kaso sang nagpositibo sa balatian nga may 6 nga napatay. Ginkakas na ni Toboso Municipal Mayor Richard Hauhoko ang pag-implementar sang lockdown sa ilang banwa kag ginpatuman naman ang enhanced community quarantine. Ginpasalamatan ni Hauhoko ang kooperasyon sang iya mga pumuluyo sa lockdown nga ginumpisahan Marso 30 tubto Abril 5. Sunod sa alkalde nga sa idalom sang ECQ, pwede nang makagwa ang isa ka miyembro sang pamilya nga may home quarantine pass apang limitado lamang. Ang utsinin nag-implementar ang banwa sang market schedule para sa mga ECQ pass holders agud makontrol ang pagwa sa mga tao kag ma-implementar ang social distancing. Sunod pa kay Hauhoko, ngalin sa 500 nagdumo na sa kapin 300 ang mga COVID-19 persons under monitoring sa Tuboso kag wala sang bisan isa ka patient under investigation. Ang Tuboso amo lamang ang isanon nga banwa sa Negros Occidental nga nag-implementar sa isa ka semana nga lockdown. Sa isa ka semana, ako nagkapasalamat di ko sa ilang kooperasyon. Kag the best thing is, kaluyan wala may nagtuhaw nga mga sintomas. So amo na nga ginbasihan namon nga mag-downgrade sa enhanced community quarantine. Kag we will just double our strength sa borders. Si Mayor Richard Hauhoko sang banwa sang Tuboso. Ginumpisahan na sa National Food Authority ng NFA Negros Occidental ang pagpatigan sang bidding para sa matag-iya sang arosera nga interesado sa paggaling sang kaping 14,000 kasako sang humay nga ginpagumpra sa mga talatapan gikan sa mga mangunguma sa palibot sang probinsya. Sunod kay NFA Manager Josephine Venus Castillo, iningalihok ang kabahin sa ila pagpanghanda angod sa posible pagpalawig sa enhanced community quarantine bangod sa nagapadayon nga problema sa COVID-19. Dugang pa ni Castillo, apesar nga mayara sang pondo nga bugas ang ila talatapan gikan sa Region 6, kinahanglanon sini sa gihapon nga magdugang sang buffer stocks bilang preparasyon in kaso ginman nga magmando pa sa dugang nga supply ang probinsya kag syudad sang Bacolod. Ginklaro man sini nga 60,000 pa lamang sa 100,000 kasako sang bugas ang iya nakuha gikan sa rehiyon bangod sa temporaryo nga pagpauntat sang delivery tugas ang masako nga trabaho sang taga regional office nga nagatinguha man nga maaktuhan ang request sa nagkalainlain nga mga LGU gikan sa probinsya sang Panay, Iloilo kag Guimaras. Problema subong palag sir ang inventory nga naari sa aton. So nagabiding kami subong para email ina siya. So among subong ginakuan kung paano namon mapatigayon nga ma-fast track namon ang milling, especially ang problema gani sir ang tao bala kay naka-community quarantine gani. Kabahin sang payag ni NFA Manager Josephine Venus Castillo. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, magdiner lang sa balay kang mag-usar sang face mask. Ini ang mensahe naman ni Vice Mayor Elcid Familiaran karon nga Semana Santa bangod sa kinapakatubang nga COVID-19 crisis. Sunod kay Familiaran, Chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, simple lang ang pangabay sang otoridad ka opisyal sa syudad sa publiko karon nga Semana Santa nga magpabilin lang sa ilas ni nga mga balay ka magsuksok sang face mask. Duha pa ni Familiaran, makabalik sa normal ang pangabuhi sang tanan sa tiyon nga magsunod ang pumuluyo sa mga patakaran sang syudad. Sunod sa Vice Alcalde, ginalauman nga karon nga Semana Santa, makapamalandong ang mga pumuluyo kung ano ang ilang mag-contribute sa syudad sa pagpagig-away kontra COVID-19. Lakip sa pangamuyo ni Familiaran, nga bugayan sang mahal nga makaako ang Bacolod sa sini nga mga panahon. Aton pagpamalandong sa Semana Santa, dra pamalandungan sa Malawig. Unano bala ang akon nga i-contribute sa akon kaingot, sa akon syudad. O due time man nga contribution, way man ta nagapangayo sa inyo sang dako. Mulang gid na cooperate and stay at home, wear mask. Si Vice Mayor Elcid Familiaran. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:20. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsules sa kadadlaw. Kaya ng DTX 500 ang may detoxifying compound nga mo nagatinlo sa atong dugo kag atay. Iniwan na mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule kana ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Hindi pa problema ang budget sa away sa Pilipinas kontra COVID-19. Sunod naman kay Senate President Tito Soto.
Samtang Visayas kag Mindanao, hindi kinahanglan nga ipaidalon sa lockdown. Ang nagapanguna nga mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Radio Philippines Standard Time, 7:24. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Ang ini nga balitang dulong sa inyo sang Biflu. Kung tu-flu, panumduma ini. Isa lang sabat sina, i-Biflu na ina. Kag sa aton nga paglikaw sa balatian, ang Life Extension Vitamin D3 aton nga ginarekomendar sa inyo, isa ini ka super vitamin hormone, gin-classify ni siya nga may therapeutic effect. Amo nang abisan ng aton mga medical doctors, rekomendado nila ining Life Extension Vitamin D3. Madamo na nagapamatuod, epektibo sa pag-prevent pagpugong sa balatian nga magtapik sa aton lawas, especially ang ginakakugmatan nga cancer. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na tuntang na pulo ka pesos lang kada soft gel sini, available sa mabutika, malapit lang sa inyo lugar. Bisita man mag-aksyon sa Life Extension Clinic, dira naman libre nga aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic ara lang sa GA Esteban Building sa Medalan, Lacson, kilid lang sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:25, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpasiguro sang mga senador nga hindi pa isyu sa karon ang budget sa Pilipinas samtang nagapadayon ng away kontra COVID-19. Sa text message ni Senate President Vicente Soto III, wala pa natandog ang 2020 General Appropriations Act, wala labot sa first quarter expenditures. Dugang pa, mas importante ang kabuhi bangod makita lang ang kwarta. Iya ginpasiguro nga masulbar sang gobyerno kung kinahanglan pa sang dugang nga pondo. Ginpahayag man ni Senator Panfilo Lacson nga may iban pang sources ang sang pondo lalabot sang 275 billion pesos nga gina-identify sa Kongreso kag sang executive branch nga emergency aid sa mga low-income households.
Ginakabig naman nga blessing in disguise ang natabo nga pagka-delay sa 2019 budget bagod ini sa karon na nakitaan nga mahimo pondo para sa away sang gobyerno sa pagtapna sa COVID-19 sa Pilipinas. So kay Budget Secretary Wendell Avisado nga mayara sa unobligated appropriations sa 2019 budget nga ang validity ginpalawig pa ni Presidente Rodrigo Duterte tubtob 2020. Dugang pa ni Avisado nga ang Department of Budget and Management sa ang nag-determine pa kung pila ka realign o kung pila ma-realign halin sa 2019 nga pondo para sa COVID-19 response. Sa bayanihan to Heal as One Act, ginpanugutan sa nga presidente ang nga ma-realign sang 235 bilyones pesos halin sa 4.1 trilyones pesos nga 2020 national budget subong man ang cash funds kag investments sang GOCCs para sa social amelioration program sa mga vulnerable households, displaced workers kag medical frontliners. I-donate naman sang tanan nga katapos ang Armed Forces of the Philippines ang pila ka porsyento sa ilang nga base pay agud ibulig nga makamakal sa mga medical supplies nga equipment nga kinahanglan sa padayon nga pag-away kontra COVID-19. Sunod kay AFP spokesman Brigadier General Edgar Arevalo, tanan nga regular members sa AFP gikan sa pinakamataas nga opisyal tubtob sa pinakanubo nga ranking personnel ang mga donar sa pila ka porsyento gikan sa ilang sweldo para sa bulan sang Mayo. Duha man ni Arevalo ang percent deduction ang nagadepende man sa ilang rango. Ginpahayag naman ni Arevalo nga si AFP Chief General Filemon Santos Jr. ang may pinako nga kontribusyon balor 10,484 pesos samtang ang lowest ranking soldier nga private airman kag apprentice seaman ang mga-donate sang 100 pesos. Ginalauman nga malambot sa 16,953,490 ang ilang mahatag sa Office of the Civil Defense. Kapin 30 bilyones pesos salin sa Build program ang reallocate agod ihantag sa mga critical areas bilang bulig sa pagtinguha sa gobyerno agod ma-address ang COVID-19 pandemic. Sino kay DPWH Secretary Mark Villar, may mga proyekto nga wala pa man ginadalian kag ini ang plano nga buhinan agod ibulig sa COVID-19 response ng gobyerno. Dugang pa ni Villar, wala naman siya sang may nakitaan nga negatibo nga maghimo ituga sang reallocation sang pondo. Palayag ni Villar, mahimo nga mayara sang delay bangod sa work schedule, apa hindi indikasyon nga hindi malambot ang natala nga petsa agud matapos ang proyekto. Hindi kinahanglan nga ipaidalom sa lockdown ang Visayas kag Mindanao kangay sa Luzon nga nangin sentro sa kaso sang COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, madamo nga gobernador kag alkalde sang duha ka riyon ang nagpaidalom sa quarantine sang ila na sakupan para mapunggan ang pagsulod nga paglapta sang masakit. Doon pa ni Panelo nga magadepende sa sitwasyon ang desisyon sa Visayas kag Mindanao apang sa karon hindi pa ini kinahanglan. Sunod naman kay Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases spokesperson kay Cabinet Secretary Carlo Dorel, wala sang plano ang Visayas kag Mindanao nga mag-lockdown sa karon apang padayon nga ginatutukan ang kadamuon sang mga may masakit. Ginkompirma sa Department of Health nga nako-record sang local transmissions ng COVID-19 sa Eastern Visayas. Duha ka babae nga nagaedad sang 32 kag 56 anyos ang nagpositibo sa virus matapos matapikan sang ila co-worker sa health facility sa Banwa sang Tarangnan, Samar. Sino kay Dr. Minerva Mulon, Director sa DOH Eastern Visayas, ang duha ka babae ang na-confine kag ginabulong sa Eastern Visayas Regional Medical Center nga nahamtang sa syudad. Dugang pa ni Molon nga nagpatigay na sa contact tracing autoridad agod may baluan kung sanday sino ang naka-close contact sang duha ka pasyente. Isa ka 63 anyos nga lalaki nga nagatrabaho sa health facility sa Banwa sang Tarangnan apan nag-star sa syudad sang Calbayog, Samar Province ang gin-report nga naglaton sang masakit sa duha ka pasyente. Kapin sa 85% sa mga local government units ang nagasunod sa guidelines ng Department of Health sa paghandle sa ginasuspetsuhan pasyente sa COVID-19. Sa second report ni Presidente Rodrigo Duterte, ginpahayag sang Chief Executive nga mayara sang 1,465 ka LGUs ang nagsunod sang direktiba sang DOH sa paghandle sa mga patients under investigation kag persons under monitoring sang COVID-19. Doon pa ni Presidente Duterte nga 83% o kung 1,419 naman ka LGUs ang naggamit sa ilang Quick Response Fund agud mag-assist sa mga pigado nga pamilya kag mga persona nga mga minimum wage earners sa ilatag sa lokalidad. Una diri ginpaidalom sa presidente ang bilog nga pungsod sa state of calamity agud maka-access ang LGU sa ilang Quick Response Fund sa pagtapna sa COVID-19 ka magpalambot sila bulig sa ilang nga mga pumuluyo.
Natala na nga mag-issue sang subpoena ang Department of Justice kung DOJ kay Senator Aquilino Pimentel III nga ginakusahan nga naglapas sa quarantine protocol. Ini nagwa matapos magpasaka sang panumbungon si Attorney Rico Quitcho batog sa senador angot sa ginalagar bayulasyon matapos niya ginupdan ang manugbata niya nga asawa sa mga tinion sa Makati Medical Center sa tung Marso 25 sa piyak nga nagpaidalom sa test para sa COVID-19 sa tung Marso 20. Si Pimentel nga nag-ako nga naka-eksperyansya sang sintomas sang balatian ang nagpahayag nga ginpahibalo lamang siya nga nagpositibo ini sa masakit samtang yara sa hospital kag gilayon ini nga nagbiya sa lugar. Pareho nga ginkumpirma sang hospital kag Department of Health nga mayara sang breach of quarantine protocol nga natabo. Nakarecord na sang 104 ka panibagong kaso sang COVID-19 ang Pilipinas kagaron yara na sa 3,764 ang positibo nga kaso sa pungsod. Sa pinakaulihing records ang Department of Health nagdangat na sa 177 ang mga napatay tungod sa masakit. Samtang nagdangat naman sa 84 ang naka-recover matapos nga nadugangan sa karon sang 11 ang recoveries. Naglambot naman sa 22 ka mga pulis ang nagpositibo sa COVID-19. Ini ang ginkumpirma ni Philippine National Police Spokesman, Police Brigadier General Bernard Panak. Sa press statement, ginpahayag ni Banak na may 3 ka panibagong kaso sa COVID-19 silang na record. Una diri isa ka 44 anyos, 34 anyos kag 44 anyos nga lalaki nga tanan gikan sa Metro Manila. Sa records ng kapulisan, may 242 ka mga PNP members nga ginakabig patients under investigation, samtang 1,348 naman ang persons under monitoring. Sinasambit nga record, 2 na kapulis ang napatay bangod sa amo nga virus. Nadugangan man sang napulo ang napatay bangod sa COVID-19 sa mga overseas Filipino workers. Sunod sa Department of Foreign Affairs, makitaan sa data nga 8 ka Pinoy sa Amerika ang napatay, samtang 2 naman sa European region. Ang kaso sa karon sa napatay sa overseas Filipinos bangod sa masakit ang nagsaka na sa 65. Sa records ng DFA kahapon nga adlaw, may yara sang 569 ang COVID-19 positive sa mga Pinoy nga yara sa luwas sang pungsod. Sa nasambit nga kadamuon, 346 ang ginabulong, samtang 158 ang naka-recover kag nakapauli na sa ilabalay. Makitaan man sa data nga 217 ka Pinoy sa 11 ka pungsod sa Asia Pacific region, 61 ka kaso sa napulo ka pungsod sa Middle East kag Africa, 192 ka kaso sa 12 ka pungsod sa Europe kag 99 ka kaso sa 3 ka pungsod sa Amerika ang positibo sang COVID-19. Kag sa katapusan nga balita national, ginanunsyo sang Procter & Gamble Philippines nga ang ilang manufacturing plant sa Cabuyao, Laguna magahimo sang face mask bilang bulig sa pagpaganhagan sa paglaptas sang COVID-19. Sa statement ginpahayag sang PNG, hindi nila ini pag-ibaligya sa baylo ila iga-donate kag para man makagamit ang ilang mga empleyado. Madumduman nagdonar sang 10 milyones dolyares nga balor sang produkto ang kompanya sa mga hospital, frontliners kag sa ilang mga empleyado kag business. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:34. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabulian kabala sa pagpamuhin, delikado ginabon, posible tapikan ikaw sa balatian niya colon cancer. Ganyan rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon, kag panguntra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan niyo colon, pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sa Super Fiber. Super Fiber, another quality product ng Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sa Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. O kag sa aton mga ka-aksyon ining black coffee bla ang Dr. Alfred sa black coffee nga himo sa mangustin himo ni sa mangustin, may madamo galing nga benepisyo nga mga dala sa aton mahatag sa aton nga lawas. Ang Alzheimer's disease ni Blag na panubo niyang risgo sini by 65%, kag ang Parkinson's disease by 60%. Pinaka the best gali ni ang black coffee, no? Especially nga ining Dr. Alfred's black coffee himo ini sa mangustin, wala iya sang kalamay. Mayo ni para sa aton atay, nagapatanlas pa sa aton nga paminsaron, nagatinlo sa inyo nga tiyan, nagabulig sa pagpanubo sang inyo nga timbang kon weight loss, naga-improve pa sang cardiovascular health, kag sumuman na nagapanubo sang risgo sang diabetes, kag madamo pa nga iban nga benepisyo nga makuha naton sa pag-inom sang black coffee. So ari ho Dr. Alfred's black coffee with no sugar. Mabakal nato ni sa pila ka mga outlets pareho sang Wakong Chinese Drugstore, Sincere Drugstore kag iban pa. Dumduma, Dr. Alfred's black coffee with no sugar. UAAP Season 82, kansilado na.
Samtang Japan magadeklarar sa state of emergency. Sharon Cuneta, ginsabat ang mga bashers kag mga naga-komentar bala nga ano kunong ginahimo sa bana nga senador. Kag mga tips naton para hindi makakuha sang virus sa mga ginpamakal naton sa mga tindahan. Inatanan sa pagbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Sa ito naman nga, Balita International, magadeklara sa state of emergency ang Japan agad mapunggan ang paglaptas ng coronavirus disease agad COVID-19 pandemic. Sa karon ang Japan ang nagaprepara na sa stimulus package para mapaganagan ang epekto sa COVID-19 sa ilang ekonomiya. Naibaluan, masobra 3,500 ka mga individual ang nagpositibo sa COVID-19 sa Japan, kag 85 na ang nagkalamatay. Pinakamadamo nga na-record ng COVID-19 cases sa Tokyo nga naglambot sa masobra 1,000. Sa atong balita sa patag sa pagnegosyo, ginpalawig pa sa Philippine Airlines ang kanselasyon sa ilang regular flights tubtob sa Abril 30.
Sunod kay PAL spokesperson Shelo Villaluna, ini kasunod sa extension sa enhanced community quarantine sa Luzon tubtub sa among petsa. Sunod sa pagpahayag pa ni Villaluna nga ang plano amo nga ang PAL operations mag-resume ini partially pagkatapos nga madula na ang quarantine. Bantayan man sunod sa iya ang ila iga-anunsyo nga detalye kung saan o pagasugdan ang pagbalik sa operasyon kag kung ano nga mga flight ang pwede na nga makabiyahe. Sa aton foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylong nga 50 pesos kag 54 centimos. Ang Singapore dollar may baylong nga 35 pesos kag 42 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 52 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, si Sharon Cuneta, wala iginapungga ng iyang kaugalingon, subong. Actually, subong gabato na siya sa mga bashers. Sa mga artista, subong Action Boy, kabalo ka, gabato na sa mga bashers. Unlike sa una, nga hindi pa mayo, ano bilang social media, tay kung may mag-bash sa ila, do kahipos lang sila ya, subong yung action Boy, gabato na gid. Si Sharon, kay nag-post siya sa niya picture sa Instagram, bala, may gin-post siya sa Instagram. And then may nag-comment, hambal niya, ginpakita niya nga iyang ang bana ni Sharon. Nga Ate, din ang bana mo? Oo, hambaya ang imo bana diin. Hambaya, di bala, siya ang, kami ang public, siya ang servant. Pero diin siya. Hambaya, mayo pa si Angel. Niya ka-post ka lang nga na daya mo si Angel, wala ka ka-post ang bana mo, kaya wala sa singinahimo. Na siya. Oo. Kaya sa bati Sharon? Hambal ni... Yan to siya, oh. Ay, kabulo ka na. Nagbasa ko na. Nagbasa mo na ganun. Sir niya, totoo siya, himo man siyang kanong mahimo yan para makabulig. Oo, hambal siya, wala sang press release. Siya kay amo man siya ko, no? Hambaya, agin pa man ko, tepa, hambaya, matanong ko lang po, may naitulong po kayo kahit isang mask o alcohol bottle lang? Di ba? Nagaya mo yan, hambal niya, biya kabalo ka, hindi nyo pa ko kilala. Wala ka mo sang kabalo sang ginahimo ko sa nga pagbulig sa isig ko kapareho. Mamaya, umpisa pa lang ko lang sang gin-allow siya sa iya nga dad nga mag-uyat sang iya nga gina-income man bala bilang artista. Sang 16 years old pa lang siya. Hindi lang siya kuno hinig mag-announce Action Boy sa publiko. Kaya dito ya kuno hambaya, di lang po ako mahilig mag-anunsyo dahil sa langit ako nagde-deposito. Ay, very good. Bongga siya, no? Pero sa langit bala, walang beer. Ha? Ano? Sa langit wala nang beer. Sili ka good. Dito sa tsakto na nga, kidding aside, no? Tsakto na nga, wala yung ginapay baloya, kahit amsa mo nababla sa Biblia, bla nga, ang ginahimo sa tumo kamot, di mo babalang, wala mo nga kamot. Correct. Wala saya, nagyaya ang indulhensya, bla indulhensya mo na, tsakto na. Dito sa deposito sang maayo nga binuhatan. Di ba? Kaya hindi siya gusto sang do ginadayaw-dayaw siya. Mayroon na muna Action Boy. Actually, si Sharon, bala gaamot niya tag 10 milyones siya para lang sa... Oo, gani, isang Yolanda ko, no? Nag-atag siya ako, no? Tapos ang baya gani, ang biya, hindi niya man kuno kinanglan sa pagdayaw, bungod siya mismo sa kagalingon niya. Kabalo siya nga buot siya. O, di ba? Buot man actually si Sharon. Tod, ako yan would agree. Si Sharon actually buot naman. Ikaw ni Sharon. Okay, kapila kami na. Nakamit ako na siya. Kapila na ko kamit na siya. Buot gid man siya sa personal gid nga ano. Buot gid man siya. Kado ka kung sa Tagalog. Hindi siya maldita. Maluman na yun siya Action Boy. Hindi siya maldita. Kaya nakakagim ako na ng lantaw sang concert ya. Tubo lang upod kami sa imo. Upod sa imo balay. Kanami si Action Boy. Nag-concert siya sa SMX. Mabala mo gid nga mayo gid siya panimuot bla. Ti ambal niya sa mga wala ko na himuon. May hipusan lang ko ng bala. Dapat subong ko nga panahon niya. Mag-isa kita. Kagaway mang slagan ni kabalo nga kung anong ginahimo ni Kiko. Muna gani, di ba? Nga kinala magbuli si Kiko, ipa-announce gid. Tapos bisan ano pa da ka Action Boy sa atong mga officials bala. Magbulig ginaya mga normal lang kay nga citizen gabulig, di ba? Araw-araw na ginaya. Gabulig gani si Roberto Gallo. Si Rupert, si Juan Ball, gabulig gani nga. Why gid sa kuno hindi man na politiko, hindi man na kon gabulig gani. Di ba? Kaya totoo nga nakita ko to, pila man kasako bugas tong ginapaputo siya kag panagtag sa mapigado niya sino pa na. Wala kita per. Lagi to the per.
hurt. Charot lang. So, mo na Black Action Boy, no need to gid nga ano gid nga Tapos kay Angel, may nag-bash man kay Angel. Gabulig ka nga kinanglan, magid sang i-picturean kada giyo, ga-upload ka, hambal ni Angel, transparency. Kaya na siya, pang-donate na mong Facebook, tapos wala ka lang niya. Wala siya kuno ga-post sa Facebook kung iya mismo kwarta. Ato bala sa Mindanao nga iya kwarta? Why sila post, gin-picturean lang to sa iya sa iban? Dito lang siya nakita, Action Boy. Nga naka ano pa siya ganito, iya nga outfit do kapang ano man bala, pang Muslim. So inaya gina-post sa subong tungod niya damo nag-donate para nga transparent. Oo. Tong pag-donate ito kay Action Boy sa Marawi, may nag-post to, nag-viral sa Facebook. May nag-post pag ito yan, gambay, ay katambok gali kay Inji yan. Ang wala bala. Gambal do kay nang gina-edit, ginagali ang sa TV, kay nga ako no ka-slim sa personal daw nagtambok siya ako no. So, una sa TV gani ka 20% ka pa na magtambok, basta tambok eh. Oo, galing kasi Inji super sexy gid man ya. Hasta subong actually, di ba? Ang namin niya guro nga tambok, guro hindi tambok na tambok kundi nga pero sa imo bala pwede ka mamatawag ng tambok pero pwede man nga hindi. Sige, okay na. So, basta mo na. May takabalo sa ginahimo na sa iba naton nga mga official. Hindi tapos wala ka mo ganit kabalo sa ginahimo na Action Boy. Di ba? Nagkabakal na siya yung mga noodles. Kaya ginahatag sa iya nga mga constituents. Hindi, amo niyo. Amo bahilan na na. Amo niyo. Mabahilan na yaso. Ano amo niyo? Ang balgan isang kada si Mayor Isko nagambal masenador. Why ka mo na. Amo na sa. Tanong sabat ni Tito Soto. Nagagiho man kami. Wala kami galing nga social media. Una bala. Wala yan. Why lang galing nga social media, okay? Okay. Si Elenia kay Mayor Isko nga tanan nga giho ginasunod bay sa social media. May gasunod gina siya, may manager gina sa Facebook ya mo. Ang ganan sa iya. Gasunod gid. So balaan mo tanan nga ginahimo. Why man na problema. Kuti question ang iban dati why ta kabalo sa ginahimo nila mo, no? Gobra man na sila, no? Sige. Balita sa sports. Ginkansela na ang University Athletic Association of the Philippines o kung UAAP Season 82. Sunod sa UAAP, ini ang pagkatapos ginpalawig ang Enhanced Community Quarantine to Abril 30. Iga-resolbal lamang nila ang iban pang isyo angot diri. Nagpasalamat naman ang UAAP sa mga fans, mga partners, student athletes, coaches, kay iban pang miyembro sa UAAP community. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! And it's Merkules Santo, so Action Boy. Merkules Santo. Holy Wednesday. Basi malipat ko, happy birthday gali kay Tata Ramos, dira sa Barangay Sumag. Yes, happy Tata birthday. Ramos, happy birthday. Halin kay Andre. Nga lang si Andre. Saan gamay na sa Anto pala na siya mo? Tinagdako na sa subong Andre na siya. Wow. Sana siya ma-An4. Sana be? Tati ko magtugula siguro mga An5 na lang sa An6. Subong An3 pala siya. Isang bata pa siya An1. An1. Pagkabata agad An1 siya. Nagdako-dako sa Juta, nagsiwila sa elementary, nag-Anto na siya. Subong da An3 siya. Very grabe nga, ano yan tawag siya naman, evolution. Evolution, ganyan. Sige, ga-evolve gisa. So, Action Boy, atong balita espesyal, aring mga tips para hindi tabla makakuha sang virus sa pagpamakalta sa mga merkado or mga malls, supermarkets. So, ari ang tips, Action Boy, na ito ni kahatag sa aton mga ka-action. Mayong agad. Di ba doon MMK lang? Subong doon ka namin sa imo nga mudo ka daw orange sa imo. Gari, no? Ganag-orange yung tsura ko din. But anyway, I'm still... Ano ganing orange gani nga, kuhan? Ano ganing orange nga ng mga karakter gani sa, kuhan? May ara na mo? Kaya blue ya ba ang mga Smurf? May harap rin naman mga orange mo. Si Sanguko. Sanguko. Nalipat ko. Sanduko na. Importante hindi Sadako. Kain mo na yan. So, reaction ba ang mga tips? Kaya subong, napaidalom kita sa Enhanced Community Quarantine. Limited lang makagawa sa ilang mga pulian, Action Boy. Pero, syempre, hindi kagapon malikawan tanga gusto naman tayo mag-stay sa atong mga balay. Ang atong mga pagkinahanglan, bala Action Boy. So, ari ang mga tips para likaw kita sa virus kung nagapamakal kita. So, una Action Boy, magluwas sa paggamit sa face mask, of course, kay dito sa subong sa aton sa province, kag do sa bilog nga, province na Pilipinas. Do mandatory, required ang pagsuksok. Mandatory ang pagsuksok sa face mask. Yes, correct.
sa mga nagapasaway action boy, sa din to nga lugar, nadumduman ko, sa Sagay. Nga, ang magapasaway action boy, butang sila sa isa covered court, nga may lungon. Kita mo to? Grabe na. Di ba pungko? Latubang na lungon. Oo, tiyang iban ka muna na action boy. Siyempre, ikaw man ba, pungko ka, tapos bilog nga gabi, kada oras na kagawon, lungon, Lungon ginatubang tubang mo. mo. Oo. So, hindi ako paglota nga magamuna si Mayor B. May lang gani nga muna, gipatubas na sa lungon, lain, wais lagi alain yun, kung sulod sila sa lungon. Ay, kalain. Yan. So, na siya, hindi na ito magpasaway action boy. At least, subong gamatamat, nagamay ang mga nag-violate diri subong sa aton. Sige. So, una action boy, magamit sang tissue o kon na wet wipes. Ang ini nga tissue o kon wet wipes, gamiton mo kung nagauyat kabla kon action boy sang push cart, or basket, or mga ref bala sang malls dira nga ang mga veggies sa mana. So magamit ka na kuno action boy. Bisan pa nga do gina-disinfect man sang malls or sang mga pero syempre hindi gid malikawan kay syempre sa kadamo sang gauyat ga bukas-bukas. Bisan gani sa mga buka ng pertahan blang gani pa ng swinging door bla. Ang din. Yun ang mga pertahan blang swing. Magbukas ka na gani sila kuno ya kwan lang yun daw imo nga baga. Tingala ko sa action day pag sulod ya liga da sa atong gaamo na siya. Mo kagid na. Amo na siya magsulod ya action boy. Galay kay may banda ding door ya nga hindi mo. Ang pagkaya sa New Center taga pwede ka daga baga. Pwede ka amon. Ako nga ni ulo. Grabe binulo. Over ha. So next action boy, butangan mo kuno sang hapin ang imo kwarta or card. Labi pag ang kwarta action boy, di ba? Damo-damo ginadahan sa merkado asa. Bisan diin, grabe ginada ang makuha mo dra action boy nga. Nakita ko ng post ganun sa Facebook mo. Nya isa ko no sang kumalapta sang virus is kwarta niya. So ito ang nami ko ni mo sa kwarta isulod sa plastic kag ihatag ang plastic siya. Muna. Perte pag ang problema kay iban sila si Balita na kami galing isulod sa plastic. Oo, so amo na siya. So next action boy, after mo kuno pamakal, hindi dayon isulod sa imo balay ang imo gin pamakal. Mayroon iba na action boy nakita ko sa Facebook ya. Nga ginahugasan pa nila ila pinamakal. Grabe na ganyan pag bala nila action boy. Sa gwa sang ila balay. Kung may gripo ko na ka mo sa gwa. May gripo sa gwa. Sa inyo wala? Wala. Ay, kasad. Before ka magpuli, before ka maglakat, ma-prepare ka na balde sa gwa sa inyong balay. Para at least. Naugasan na. Oo, amo na ang ilay action boy. So, ang ibang ginapainitan ko nila action boy. Kasi baga palagyo na kuno ang... Hindi ka palagyo, kapatay. Kapatay. Kapalagyo. Init. Kakapatay action boy. So, amo na siya. Dagan, minit. Lagyo dapat hindi mo na pag-isulod sa inyong balay. Tapos tindo, mo na ibang gina-disinfect nila. Pero man action boy make sure man yung ginagamit mo disinfect. Bala mga prutas mo or gulay. Butang mo lasang sunrocks, tamaan na gid balahaw. Kay, pwede mo siya action boy ang imong prutas sa gulay hugasan. Mukha ka lang ko sang tubig, tapos asin bala. Makakas na siya action boy mong yamuamo mo na onan. Yamuamo mo na para was siya. And then, next action boy, mag-distansya sa mga nag-deliver sa inyong puluyan kung nagpa-deliver ka. Hindi ka kung pwede, kung gani action boy nga, bilin mo lang bayad, bilin mo ng ang ibang subong may basket sila nga magbayad or plastic. Meron man subong action boy nga card na lang gid. Ang may mga may mga online nga mga transaction pwede sila. So amo na ginagamit nila para likaw gid bala action boy sa kita mo iban gani nga mga panagtaganay sang food packs niyo. Kananas lang nga magbutang bangko sa gwa kay butang da ang food packs. Yes. Galing iban way ginakan butangan food packs. Kaya ang bangko mas mahal pa sa food pack. Grabe no. Ang ilang bangko ginabutang mas mahal pa sa food pack. So wala ginabutangan sa food mahal pa nila sa amon nila paragtag. Hindi pwede manayo pa to sa pinakalololololohan niya to, di ba? Ang bangko to. Mo to kay gumbutang niya guro para ko special. Yes, ano na. Okay. Sige. So, ang last action boy, labhan mo dayon kuno kung ga-use ka sang reusable bags. Dapat labahan mo siya dayon. Or face mask. Of course. Alam nga ng face mask porque washable siya. Islam ng tissue. Oh my God. Char. So, mo na pala. Kay mayara iban action boy nga pati paglabas sa face mask, matamara na lang gid siya. Akon nga naging butang ko to akon face mask sa sulod dampig insulatan ko Dorel. Kay pareho ta di daan face mask talaga. Kasi mabutang ko lang da ako yung face mask ko. Sibla laina nga alam ko sa noto gasukso ko face mask ko pingalan nga Dorel. Wow! Baka diba? So, wala siya. Dorel man. Oo.
Ngalan, di man mo boy, bala? Huwag ka man tigala, susok mo, may ngalan nga boy. Nagbayluhan na yung nagali na. Sige, so, okay. ano siya, Action Boy. And tips man, Action Boy, ang iban, di ba, washable. Butangan mo na siya kung sa tissue. Hindi mo lang pagdamulon, gaya kinag-try ko, Action Boy, medyo gindamul-damul kung tissue, hindi ko ginawa. Hindi ka na Kaya hindi ka ginawa. Magutok na siya mo. Okay lang do ka, two ply lang na ba lang, di ba, na dikit. So, amo na siya. Okay, sige. Good morning kay Attorney Sunny Pichera. Pre, good morning kay amigo natin Antonio Torres, Kap Wanzonyal Malayang, kay Jojo Malayang sang kabug amo ning nami niya sa Tagtagana yung kay Sana All mo ginasabat niya pag silin sa kabug Sana All tanan Ara dayon. Oo. Lain man gid siya. Dumasaylo ko sa kabug ha. Edwin Miranda Sr., good morning. Remia Garcia. Now, Ernie Earl Bailon, Marjorie Villaflor Tipsay, kay bro ko Mike Hinolan Carbiliedo, classmate ko Edwin Escopel, Evelenda Condes. Sige. Kaya migot na sa Saiso, no? So, sa monitoring. Sa ato niya Facebook, Action Boy, yung makita. Kaya Damo gani, oo. Jocelyn Song Comedia, may mga kwandisa, may mga pila di sa ka mga kwano, galing hindi tayo mabasa ang inyong mga napangambal. Marlon de la Cruz, Stewart Libuon Tan, Josefina Locsin Generato. Sige. Okay. Shirley Humawid Payag Esponilla, Gerald Bayona, kay Jang Yap, no? Magaluto ni sa kadagabi para sa kay Bibo Yap. Correct. Macklin Locsin, Jonalyn Pineda, sa kay Lowen Sales. Good morning, kid. Pamilya Marina, ginatamyaw ko ni Raymond Pineda, Action Boy. Good morning. Dara sa mind ni La Carlota City. Okay, good morning. Noli Chompa kag sa Alvarez family sa Mandalagan. Mario Pareño, maayong agaman. Sugar Brown, nya wala pa ko diagya puntaga na amelioration form. Aha. Basi budlay sa taga na amelioration form kay ngalan niya Sugar Brown. Sabi foreigner siya. Kaya foreigner ba? Kayo happy sugar, kung brown gid man mo apelyido. Kasi mo na white. Di ba? Sige, ang iban boss naman ha. Langala na kita sa aton nga panahon sa aton diri nga pagpangalagad. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline o pod Aksyon Art tay hupon. Ang inyo naman diri nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,